6 Golden Dome Award for Best Public Affairs Program for Radio. Aksyon Radio Philippines Standard Time 8 minutos na 9 minutos na kaligas sa tak na alas 8. Welcome. Yari kita sa Hulyo 19 tuig 2022 nga edisyon sang inyo sa nga palatuntunan Aksyon Hotline. Action Hotline. Martes nga pagpangalangad basta pang Martes nga edisyon talos ang inyo sa aksyon sa kalang sa gihapon sang regular nga anchorman Aksyon Eric kon Aksyon Artay Hopon. Ako naman Aksyon Marlon Hidovoya. Update ninyo kami sa isa ka oras kag 30 minutos nga pagpangalagad. Action Hotline. Kamusta ang inyo sa nga pagbugtaw subong nga aga? Liwat naman kita nga ginpukaw sang maayo nga balita angot sa presyuhanay sang gatong. Isa naman ka round sang pump prices rollback. Ang ginpatuman sa mga adlaw ho, di siyempre yuhom ang mga motorista. Action Hotline. Ang gasolina nagdubo ang presyo mga 5 ka pesos kada litro, dako-dako naman na, no? Ang diesel mga 2 ka pesos ang pagnabu-nubo. 3 in a row. Strike 3 nga fuel price cuts. Action Hotline. Sa gihapon damo sa nagasiling pulo paumpaw porson lamang niya sang mga komboyahan sang langis. Bisan pa nga hambalon nga 3 na kasurod-surod ang pagpanubo sa 3 man kamartes. Ang 3 kamartes sa bulan sang Hulyo daw maayong hugada ni saton. Pero ang presyo kada litro mga kaaksyon bugat gyapon sa bulsa ni. Mapinot sa gihapon sa wallet ni Maria kag ni Juan de la Cruz. Action Hotline. Sa separadong mga advisories, Aryo, ang sa Sea Oil Philippines, alas 6 kainas ang kagahon, nagpanubo sila sa gasolina mga 5 ka pesos kada litro, diesel 2 ka pesos, kerosene 70 sentimos kada litro. Action Hotline. Ang sa clean fuel naman, way lamang madugay alas 8, uno ang takna, ang gasolina mga 5 man ka pesos ang ginubo, diesel 2 ka pesos. Ang sa Petrogas naman, mga lasay ang takna kay naman sang aga, nagnubo gasoline 5 peso per liter, diesel 2 ka pesos kada litro. Action Hotline. Ang Shell TICR isa sang 3 ka mga dalagko nga komboyohan sang langis. Ang gasolina siya 5 man ka pesos, diesel 2 ka pesos kada litro, 70 sentimos naman sa kerosene. Action Hotline. Antes ang balita lokal kay mayara kita sa unahon nga balita dugay-dugay. May ulan kagabi, may pila sinig ka mga lugar sa Southern Negros partikular sa Himamaylan kag Binalbagan. Tudo ulan to. Pila ka mga barangay to ginbaha. May mga ginbakwit nga mga residente ho. Action Hotline. Na istorya ko, way lamang madugay si 5th District Congressman Dino Yolo. Makaupod ta sa dugay-dugay agod di baloon kung anong information nga nabaton niya angot sa sining pila ka mga barangay nga ginbaha. May mga balay to mga kaaksyon nga hasta sa tuhod ang tubig baha nga nag-asulob sa ila sining puluyan. Action Hotline. Dugay-dugay standby lang ha kay kwaon ta ang detalye sang sinang balita. Muduhon tanay ang sa balita nasyonal kay Ariho. Ari na ang ginahulat ko na bala ang alert level status sa mga lugar din sa Pilipinas, halin sa probinsya, syudad o kon banwa. Si Presidente Bongbong Marcos Jr. kagabi nag-desisyon na siya nagpagwa siya sa anunsyo. Ang anunsyo ya galing subong agalang ginapagwa mga kaaksyon. Ang siling ni Marcos, amo man sa gihapon, magapabilin gihapon ang COVID-19 alert level system sa Pilipinas. Action Hotline. Ang generason sa presidente para nga hindi magtugas ang ginatuwag confusion sa publiko. Man nagalain giman tuod ang reaksyon sa mga tao once nga magsaka o kung magpanaog ang alert level nga estado mga kaaksyon. Amo ning resulta sa pagsungilano ni Marcos kaya DOH Officer in Charge kay Undersecretary Maria Rosario Vergere kahapon Lunes. Ang siling ni Marcos, ang alert level pwede ina nga ma-adjust o kung pwede man nga mapa-improve kung madabo-dabo na ang mga tao nga makabaton sa COVID-19 vaccine booster shots. Action Hotline. So hulaton naton bagod hambal ni Vergere mga kaakson sa ikaduwa nga semana sang Agosto pwede na nga makapagwa
sang bag-ong classification ang ato sa gobyerno. Action Hotline. Kapon ang DOH nag-record 2,285 kanyo COVID-19 cases mga kaakson. Nagasobra iya 2,000 mo ang bag-o nga nagadugang nga kaso. Ginakabig ining highest single day tally since sa bulan sang Pebrero. Action Hotline. So isa lang ang buot silingon siri ang COVID-19 ari gyapon sa aton. Amo man ini ay ika-5 kasunod-sunod nga adlaw. Fifth straight day nga ang new infections nagasubra ya 2,000. Action Hotline. Sa datos sa nga DOH, ang active cases subong 20,524 humalin sa 19,833. Nagligad nga Domingo. Amo ning highest active case total since April 14. Sa April 14 maka-action 24,139 pagituya ang active cases nga na-record. Action Hotline. So sa aton dire sa Negros Occidental sa mga nagapamangkot mga ka-action kung ano nga mga lugar ang alert level 1. Ara gapon 11 gapon bilog ni, no? Sa Negros Occidental, Cadiz, Candore, Talisay, Victorias, Ibi Magaluna, La Carlota, Pontevedra, Pulo Pandan, Sagay, San Enrique kag ang Banwasang Valladolid. Action Hotline. 16 minutos nakaligad sa tak ng alas sa 8 Aksyon Radio Philippine Standard Time. Iban nga balita international, balita nasyonal pa karon talana kay diri kita magasentro mga kaaksyon sa balita lokal. Now kay buluon ta kung ano sitwasyon sang pila ka mga lugar dira sa may Banwa sa Bidalbagan kag sudad sang Himamaylan. Kagabi diri sa Bacolod Action Doors nagulan why kay naman ako kabatsyag mo, no? Why no? Kay nag-pull out ko di kagabi sa station mga alas 11 na. Tayo pagpanaog ko do wala gid man tanto nagaulan, no? No? Iba naon ta mga kaaksyon kay isa diri sang nakita naton sa Facebook postman ni 5th District Congressman Dino Yolo nga may ara sang pila ka mga ginbakwit nga mga residente. Kita ko diri sa may crossing Kalasa sa Barangay Karadyuan, no? Barangay Karadyuan. May araman sa area sang Payaw, no? Sa Payaw may gin-set up na to nga evacuation center. Action Hotline. 17 minutos nakaligad sa takna nga nasa 8 Action Radio Philippine Standard Time. Unahon to lang si Congressman na Dinuyulo kay istorya na kami walang mamadugay, no? Makuha to siya, no? Sang information dito man siya sa nga distrito. Sakop ni sang distrito, no? Ni Congressman Yolo ang Banwasang Bidalbagan kag ang sudad sang Himamaylan. Man amo ni ang balatian diri sa Pilipinas, no? Hindi bot sa lingon nga kung nagaulan sa Negros Occidental, tanan nga Banwa kag sudad may ka-eksperyensya sa pag-ulan. Sa Bacolod gani nagligad to ga ulan sa Ponto Taytay sa downtown area gainit. Action Hotline. No? Nagakorisong ang reaksyon sa tawo mo gasakay sa salakyan halin diri sa may downtown gainit. Pagabot sa barangay Sumag, gabo buang ulan. Gabo buang ulan. Tikon pigaw-pigaw ang resistensya may guon imo sa nga yubon-yubonan ang gwa mo makakson pag puli mo sa mo sa nga puluyan. Kundi ka mag manimuko sa lain pamatsyag mo, masiburo gid ka. Action Hotline. Amo nang delikado subong, no? Bisan gani sa aton balaan nyo na nagasilibiro man ang aton sa nitingog, no? Action Hotline. Pero okay lang ang mga ka-aksyon, ha? Samtang inulat ang signal ni Congressman Nadine Yulo kay nagkuha man siya sang kompletong information mga ka-aksyon dito sa kontak niya sa may Quinto Distrito. Action Hotline. Kung malabutan taban karon mga ka-aksyon ang balita pagidara sa may La Carlota City, man may ara sang pagsulundan nga ginpatuman ang mayor sang La Carlota City kay dapat i-implementar gida ang ginatawag nga no booster, no entry policy sa La Carlota City Hall, no? La Carlota City Hall kag may duwa dira ka mga buildings mga ka-aksyon ti karkulo ko ining duwa ka buildings ni talatapan ba ni sa nga lokal nga gobyerno sa La Carlota mga kaaksyon. Hindi malikawan ang reaksyon komento sa mga tao normal ni, no?
ginpalibutan na ni sa mga question ang pagpatuman sa ginatuwag nga no booster, no entry policy. Istrikto nga ginapatuman mga kakson bisan pa nga may ara sang mga nagapamatok. Si Mayor Reg Sanandoon, ti isa na isa ka doktor. Isa na siya ka physician mga kakson. Nagambal siya kung basihan ta ang iya sining executive order nga ang tuyo sa mga kakson amo man lang ang paghatag sang proteksyon sa mga pumunuyo sa ila siri nga syudad. Action Hotline. Si Presidente Bongbong Marcos gani no may statement man nga dapat pa sanyugon ang booster shots sang nagkalain-lain nga mga local government units. Kaya man diri nakataya mo ang COVID-19 alert level nga status. Ti subong way lang manugay ginmuno ta nga ang alert level system sa nagkalain-lain nga mga banwa sulad kag probinsya mga kakson pabilin sa gihapon kag babalaan tara by second week sining bulan sa Agosto depende sa vaccination performance sa nagkalain-lain nga mga LGUs labi na ang ginatuwag nga booster shots. Action Hotline. Alas 8:20 Action Radio Philippines Standard Time. Hibalaon ta mga kakson ang sitwasyon dara sa may pila ka mga lugar sa Quinto Distrito angot sa nagluntad nga baha. Online sa hotline. Online sa hotline. Kapod nato mga kakson, Congressman Dino Yolo. Congressman Yolo, sir, good morning. Good morning man sa imo, Aston Marlo, no? And of course, good morning sa tanan nato at palamati. Yes, pero do hindi ini mayong morning sa pila ka mga residente, Congressman, dara sa may Himabaylan, kag sa Binalbagan, bagod man sa pila ka mga barangay, agin baha kagabi. Anong information nga nabato nimo sa Congressman? Actually, no, kagabi, no, or lapit na sang mga alas 12 ang akong staff no nakabaton sa mga report about sa mga flash flood no. So nag-responder kita dayo no. Although ako ya gani ari ako sa Bacolod subong kay guys sulit ako no. Kay nag-post kita. Pero ti ang akong staff kagabi hasta sila kay alas mga 4:30 talaga. Okay. Nagidot sa pila ka mga pumuluyo naton na nag-evacuate. Based sa record nga nakuha mo da Congressman, ano ini nga mga lugar ang ginbaha kagabi? Kagabi, no, actually, ang nakuha na mo report about sa Payaw, I think no, mga 6 families ang nag-arato dito sila evacuation center and then dito na mo kuno sa sa Barangay 3 kag sa Karadyoan, Himamaylan. Sa Himamaylan. So, Karadyoan, Barangay 3 sa Himamaylan, Payaw sa... Payaw sa Binalbagan, sa mga may mga report na kami nabaton kay na sa aga, may kulo sa Sarait, no? Pero kaya wala pa na nagsulod sa amon, ang staff na po dito na nakatato sa Payaw, sa Situwayang, sa Barangay 3, Butong Damo, kaya diri sa may webstone na yun, sa may Barangay Karadyoan. Okay, sa Payaw, ma-evacuate, magin pang bakwit, sa Karadyoan, mayara man gin bakwit, Congressman? That is correct, no. So, doon ka barangay, nagpingapitan sa akong staff nila. Himamaylan, Binalbagan lang so far. Ang mga kaiping nga mga banwa kasunod, wala man niya sang, hindi man apektado. Nakabatong report, no. Gababasi man lang kami sa report sa LDRMO, no. That's why, I think, one of the first order of the day na itong tapos is na stronger coordination, no, sa atong mga LDRM na MO. May mga immediate assistance naman na Congressman ginpadala sa mga affected families. Ati kami kagabi mismo, no? Nagpadala na kita hotmail, no? Para nga, palihan ni Bangin alalayan at sa mga puli, no? Nag-hotmail kita kagabi, kasi kabalo kita kung bago lang ka muna nag-evacuate, no? Iwala na dalaway manatanan, kasi pinaka-importante makakaon mismo kagabi, no? So, malipan na siyang una, no? Muna atin basta ganit ko ang padala sa hotmail. Okay, ang information na Congressman nga nabaton ni mo ining baha ni tuga lang gid sang ulan or basi mayara Congress hindi ta malikawan may do bla halis bukid. Grabe man ang ulan kuno kagabi no. So inang halinguro sa tungod na ito yung atong drainage sa mga ato na mga lugar so medyo constricted So that's why the cause ito mga flash flood.
Okay, okay. Sige, Congressman, no? Imo na lang si ning mensahe sa mga taga Quinto Distrito labi na gid mag-amo sa nga senaryo blang buang ulan may ara mga pamilya kung kaysa mga residente, Congressman nga kabutang sa peligro blang sitwasyon. That is correct, no? So, para sa pumuluyo naton, kung makita na naton gani nga daw ang ginuras ng ang ulan, no? Kaga binagid kong nang wala blaunta, no? Makita naman na naton na hindi na kita mag-ulat kung dapat pagkakagabihon para kita magkakita sa mga evacuation center, no? Handa naman ang aton mga local government unit, of course, ang aton opisina, mag-ataga sa makaya naton nga assistance para mapasigurado na wala sumalain matabo sila kung pagabuhay ng sila pamilya. Sige. Congressman Dino Yolo, sir, salamat sa information ginhatag diri sa Aksyon Radio Bacolod kag good morning sa liwat. Madamo mga salamat sa Master Marlon sa bugos na Aksyon Radio kung sa talang total palmatic mga agasta na. Action Hotline. Si 5th District Congressman Dino Yolo, ginayo talang siya, no? Naka-isolate gili si Congressman Yolo kay daw hindi man mayo ang yasading condition, pero amo tong information, amo to ang data kag information nga nakuha ni Congressman Yolo sa mga staff yaman nga ti nagpula bugtaw mga kagabi para nga mahatagan sang assistance matagaan sa giliyon sang bulig ang mga apektado nga pamilya sa ning baha nga nagluntad sa Binalbagan kag Himamaylan. Action Hotline. 2006 Golden Award for Best Public Affairs Program for Radio. Taray sa ato sa nga live stream ho. Okay, dalangin na kayo mga tsiko ha. Si Milail Oligo, okay. Milail Oligo approves, hambalya. Ara ko na sa may Bani Cafe sa Barangay Tangob. Si Barke Tribe, good morning, good morning. Good morning, Kimpo Yolo, Ardong Yolo, Antonio Villanueva, Antonio Yolo. Sang Binalbagan, always gig pamati action. Salamat gid, Barke Tribe, Aramanda. Ana Sidoro. Jinky Dialagdon, Star Mayo, Kagadok Mayo, sang Minnesota, USA. Salamat gid. Elizabeth Gamala, good morning, Action na Marlon. God bless everyone. Keep safe and take care due to bad weather condition. More power to ARB. Afia Kimariman, good morning, good morning. Silis John Dexter, mayong aga. Estila Pahilanga Cesar, good morning, Sir Marlon. Salamat, kid. Sige, thank you. Okay, balikan tiyaban duga-duga, standby. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, Kasi pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ko po Medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga pasuwat nga ng traffic to or nag-traffic dito sa sulod ang Mang continuous rin ang nag-isang sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan na nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol,
face mask, face shield, kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa tila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. It is Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na! Milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na! Milyonaryo pa! Champion, tapat po sa inyo! Brought to you by Champion Supra Power Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, BHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga asymptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive, ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kag nakit-an ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kon allowance halin sa gobyerno. Ako sa Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gid nga salamat sa tanan nga frontliners. Presyara tayo! Presyara! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung pagsaksak sang madamo gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guwaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong lawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion.
Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sing gadgets kangay sing cellphone kag computer. Gani, iyaring pila ng mga poslanon nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa imong balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para maging organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mang pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sang pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network kung may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumatit sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Daughter Kabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Ikaw bala nagahurago kung magtulog? Ari may mga pamaagi para nga malikawan o kung madula ang imo paghuragok sa tion sang imo katulugon. Ang paghuragok o kung snoring, isa ina ka sleeping order. Sa diin, nagakasupnan ang pag-ilig sang hangin sa inyo pagtulog nga nagaresulta sang vibration. Una, pataason o kung i-elevate ang imo ulunan. Kinahanglan nga mataas jutay ang imo ulo para nga maayo ang pag-ilig sang hangin nga nagasulod sa imo tutunlan. Ikaduha, magtulog nga nagatakilid. Isa ina ka maayo nga pamaagi para nga mangin maayo ang pressure sang inyo tutunlan. Ikatatlo, gamit ikaw sang peppermint oil. Ang peppermint oil ang epektibo para madula ang pagpalamanog sang imo tutunlan kag sa ilong. Isa ina ka anti-inflammatory para mapatawhay ang imo paginhawa. Ikaapat, steam inhalation. Isa ka solusyon dira amo ang paghaklo sang aso para nga magtawhay ang imo pamatyagan. Ikalima, honey. Ang honey nagaangkon man sang anti-inflammatory properties. Mahimo ni nga pamag-anon ang aton pamatyagan sa tutunlan. Ginadissolve niya ang mga nagasupon sa tutunlan. Inom lang sang isa ka kutsara nga honey antes magtulog. O kung hindi gani, i-mix class sa mainit o kung malabaab nga gatas. Ikaanong, mag-lose weight. Ang katambok o kung hindi gani ang pag-angkon sang sobrang kabugaton, makaapekto man sa paghuragok. Ang sobra nga katambukon sa liog nagaresulta sang pagsupon sang hangin sa aton tutunlan. Pila lamang sa mga pamaagi para ang paghuragok sa aton katulugon malikawan o kon madula. Anuman nga oras kag tion, posible nga magluntad ang aksidente sa dalanon. Yari ang pila ka mga road safety tips para malikawan ang vehicular accident. Regular nga i-check ang kondisyon sang imo salakyan, pribado man o kung pampubliko, humalin sa guma, preno, tubtob sa makina. Bilang dugang nga proteksyon, mag-usar sang seatbelt, kag dapat yara sa husto nga anggulo ang side mirror. Maggamit sang signal sa pagliko
para mahibaluan sang nagasunod nga motorista ang imo direksyon. Hindi mag-text samtang nagamaniho o kung nagatabok sa dalan. Hindi mag-drive nga nakainom sa makahulubong nga ilimnon o kung ginatuyo. I-check ang imo speed limit kag mag-slow down kung madanlog ang dalan. I-check ang blind spots. Magbahar kung may nagatabok nga tawo sa pedestrian lane. Magsuksok sang helmet sa mga nagamaniho sa motorsiklo o kung nagabike. Kung malawig ang pagbiyahe, mag-upod sang relyebo para magbulos sa pagmaniho kung ginakapoy na. Magsunod sa mga traffic rules and regulations. Kag ilabi sa tanan, mangin responsable nga driver. Drive kag ride safe mga kaaksyon. Anuman nga oras kag tion, posible nga magluntad ang aksidente sa dalanon. Mangin wala pulos ang tanan, kumporme man ka mo dira. Tiya mo nang akon, subong tupiko, kay nadumduman ko lang sa may naman nga nagareklamo sang ila mga ginabatsyag sa mata. But anyway, kung mag-abot ka na sa edad nga 40, magluwas na gilang sa ini mga ulihin tubo sa karon sa late generation, kay ti tungod niya sa mga gadgets kag sang technology sa karon kun nga ang nag-apat na ng ila mata na sobra-sobra nga tutok man dira ang halit sa panulukan, di bala? Pero sa usual ang gidya sa aton, let's say sa aton henerasyon or kasunod sa aton o mga mga 30s, let's say mga 30s up 35 and above, usually pag labot mo edad 40, damo sang mga nagabag-o, may mga pabag-o na kay may ara na nga mga nagagwa nga ginabatsyag mo sa imo mga mata tungod may ara ta duha ka mata, di bala? Mga mata, one eye, two eyes. Tikon na basta gani kung may ginabatsyag ka na sa imo mata, ophthalmologist ang na-mention ni Tita Wilma, kaya mo inang doctor gid sa mga mata nga makahibalo mag-diagnose kung bala may balatian ikaw sa mata o kung ano ang diferensya, kag i-recommend man kamo kung talakdan antipara o kung hindi ang inyo mga mata. Na may ara kita mga pilaman ka sentuma nga i-share sa inyo sa sininga hapon, natungod iya sa pilaman ka mga ginabatsyag sa mata. Ano bala inang ginatawag una? Ang cataract. No, sa eton katarata. No? Ang katarata, ang lente sang aton mga mata, daw may ara, kabalo ka mo kung anong lente sa inyong mga mata, sa aton kalimutaw, na sa aton pulong kalimutaw, inang itom gidera, na kung pamatyagan mo kung kaisa nga daw may ara bala gamay nga aso nga nagalabay, na matsyag mo daw may ara pagid puti sa kilig, kaya ano yan mo ang katarata, pwede di sa puti naton nga pati sang lawas na gatubo, pwede nga may ara man sa aton tawo-tawo, dira mo nang hambalin na sa aton mga tawo-tawo nga makakita gidya bala, na nga may ara tikon ang aton sa takta nga lang sa 8 Action Radio Philippine Standard Time, pabalik kita sa ato sa nga pagpangalagad. Istoryahan ta mga ka-aksyon ang COVID-19 booster shots. Sino sa inyo nakapa-booster shots na abi Alsatiel, Alsa Kamot, damo unay? Nakapa-booster na kamo? Yes. Ikaw Jackson Dorel, tapos naman, no? Ako, okay naman, tapos naman, nakapa-booster naman ko. Why na problema? Action Hotline! Pero mayara gyapon biya nga tub-tub subong, hindi gyapon magpaturok sang bakuna. Hindi gyapon magpabakuna sa kontra COVID-19 kay damo sang mga rasones o na best why man kasuguan, why man layes Pilipinas Day nga obligahon ta sa tagsa nga magpabakuna gid against COVID-19. Ikaduwa, may mga grupo labi na gid ang sa religious bla, no? Religious group nga why na sila yan hambalunta do why gapati sa bakuna, no? Amo nga problema subong nga ginatuba mga ka-aksyon ti ang Pilipinas subong nagaproblema gyapon kon paano tap naon o kon pahagan-haganon man lang ining kaso sang COVID-19. Ti kay nagin mention ko nga ang daily COVID-19 new infection nagasobraya 20,000 inibo sa bugos nga Pilipinas ini siya.
Isa sang gidalantaw diri sa nga pinakapag-on nga tikang o kon paraming amaning vaccination. Mayoriya sa mga tao nakapabakuna na gid man. Ang mga eksperto nagasiling mas makabato pagid ang lawas naton kung maka fully vaccinated ka, first dose, second dose, kag may ara man booster shots nga ginatawag. Booster dose. Ang iban hasta lang sa una nga dose kay may mga rasunes sila. May nastorya ko mo nga hasta lang sa first dose. Why sa nagpa-second dose man may ara nga nakulbaan magpa-second dose bangod sa eksperyensya sa ginbatyag yang epekto sa una nga pagpabakuna. Pero ang kanabanan gintapos gid nilang second dose. Ang ginahimo subong booster shots damo sang bintaha nga gindala. Labi na sa mga transaksyones bala sa ginapatigayon mo. Ha? Ginapangitaan ka sang vaccination cards sa mga opisina, bangko, establishmento. Tekon why ka mapakabakuna kung kisa ginabasol mo makawilingon mo, di bla? Vaccination cards pamatuod na nga nakabakuna gid ka against COVID-19. Pero diri kita magatutok sa istorya sa ginatawag nga booster shots. So, diri sa Negros Occidental, ginaproblema gyapon di sang gobyerno provincial kung paano ni mapasanyog pa ang COVID-19 vaccination drive. Kaysa na siling tara maka-aksyon, damo gihapon sa mga tao diya nagalungo gid, damo gihapon sang hindi gusto mapabakuna. Isa sa ginatumod na maka-aksyon tiya mo to, may grupo sang reliyon, no? Kalabanan gid. Why gid sila nagpabakuna kontra COVID-19? May lain sila nga pagtuo, may lain nga prinsipyo. Hindi ta mapilit, why sang layi, why sang kasuguan. Dere sa Negros Occidental, ang lokal nga gobyerno sang La Carlota mga kaakson, may ara sang executive order ginisyo paagi sa de alkalde Dr. Rex Haranduon. Ang EO ginpagwa nagligad nga Hulyo 1 nisa. Subot sa ningon, ari na kita sa ika-19 adlaw sa implementasyon sang sining EO sang alkalde mga kaakson. Ang tawag no booster shots, no entry policy. Ang sinuban nga tawo nga nagakadto sa City Hall sa La Carlota, kag duwa ka mga katupad nga building, dapat may presentar ka nga vaccination cards nga booster. Nakapa-booster ka, mabalaan na sa vaccination cards kung first dose ka pa lang, second dose ka pa lang, o kung nakapa-booster ka na. Dapat may presentar ka na, pamatuod din ang makakson, ha? Di kung waay ka, hindi ka pwede makasunod sa City Hall kag duwa sa ka mga buildings nga opisina man sa gobyerno sa lokal nga pangaluhan. Makasulod ka man, pero dapat pakuha ka na isang RAT ng ginatawag, Rapid Antigen Test. O kon, pakuha ka sang RT-PCR test, kung mag-negatibo ang resulta, why ka problema? Kung positibo, problema eh. Action Hotline! Kaya ipaidalom ka sa isolation, saksmana, ay sulit gani si Presidente Marcos ka presidente na gid. Hindi malikawan ang mga komento sa tao mga kaakson. Babasahan ta na bisan sa Facebook mga kaakson, social media, babasahan ta. Hindi kinamalikawan, may ara gid yang negative nga reaksyon mga kaakson. May ara naga-criticize gid sa ginahimo sang alkalde prote para man sa proteksyon sang residente sa La Carlota City. May ara man gani nagdayaw, di man sila nga criticize lang tanan. No? Ano bala ang naobserbahan diri? Ano ang mga problema nga nasumalang sang ato sa nga syudad? Sugod sang ginpatuman ang no booster, no entry policy sa La Carlota City. Action Hotline! Ipasaysay tani dugay-dugay kag kon ano ang pagbaton sa mga residente sa La Carlota City. May kantaran sa sining mando sa ato City nga alkalde. Makaupo na ito ng alkalde mismo sa La Carlota City, Mayor Rex Haranduon. Online sa hotline. Online sa hotline. Kapo naton Mayor Rex Haranduon sa La Carlota City. Mayor, sir, good morning. Si Axon Marlona sa Axon Radio Bacolod. Hello, mga aga si mo Axon Marlon, doon mga aga si mo Tagpalamati.
Yes, salamat gid Mayor sa time ginatag diri sa Aksyon Radyo Bacolod. Pagsunod sa bulan sa ding Hulyo, may ara ka sang EO gin issue. Basihan ani para ipatuman ang no booster no entry policy sa City Hall kag duha ka mga katupad dira nga building. Pwede mo kita Mayor masugiran kung narang kaundan sa nga imo sa ding executive order. Okay, no, may agan sa na liwat, no. Actually, ang executive order ko was released sang June pa, no. Sang June, pero mag-take effect siya sa July 1, no. Okay. July 1, no. So, para matis matagaan sang tiyempo ang aton pumuluyo nga makapa-booster doses na ton, no. Kay subong sa aton niya kwan sa tanan ni LGU halos sa bilog ng probinsya. Okay. Daw nalipatan na sa pumuluyo naton nga kinahanglan ta pa booster, no, kay tubong dagatamo naman cases naton, especially international kay local dire. So gin-remind ko sila nga after 1 month sa July 1 ma-take effect, hindi ka nakasulod sa tatlo ka building nga main city hall dira, no. Para da halos tanan nga department naton, mga empleyado kag ang mga pumuluyo nga may transaksyon sa syudad at kumukinan ng dira nga building sa start, no, para at least ma-remind sila nga kinlan papabooster ita, no, kay available naman damo naman ta stock, no, galibot man sa barangay na ara man sa city health, anywhere they can get booster shots siguro sa aton nga in coordination sa aton nga vaccination team sa city health office para ma-remind lang ang tao nga kinahanglan ta kita booster. So medyo nang sakasaka nga mo nga percentage ng booster shots. Okay. Okay. Ari Mayor, sa mga unvaccinated individuals, so kinahanglan sila nga mag-present sang negative nga rapid antigen test o kon RT-PCR results. Yes, may mga empleyado tanong may option tanong mapa-booster ka. Okay. Or wala mga vaccinated kag wala na booster. Ma-present ka gid sang negative nga rapid antigen test every 2 weeks na siya kung empleyado ka. Kinahanglan hindi sa mag-lapse 2 weeks. Kung magsobra sa 2 weeks, kinahanglan ma-repeat ka. So imo na gasto nga kung wala na labot ang syudad, imo na gasto nga kung magpa rapid ka. So may option ang aton nga pumuluyo kung aton mga empleyado dira nga pwede ka man nga hindi, pero kinahanglan mapa-rapid antigen every 2 weeks kada 2 ka semana. Okay. Gid-mention mo City Hall kag duha ka mga buildings. Ining duha ka mga buildings, Mayor, mga opisina man isang gobyerno? Yes, nakadamo na sa opisina sa gobyerno, majority sa opisina ra ang budget, accounting, tourism, HR na muna sanggunian, no. Ang mayor's office, ang city administrator, ang city legal, no. So amo na siya ang aton nga mga sa accounting, no, sa treasurers, amo na siya ang aton nga tatlo ka main building dira. Amo na sa mga opisina nga hindi kada kasulod na instruction ko sa guard nga sa July 1 nag-start sa July 1 nga no booster no entry policy, or may option ka mga rapid antigen test nga 2 weeks old nga rapid antigen test. Okay. Hindi malikawan, Mayor, may mga nagka-criticize gid, no? Anong ma-react mo sa di? Yes, no. May mga hindi taman tanan-tanan nga ma-please, no. Okay. So, but I'm just reminding ang aton pumuluyo is a way of reminding ang pumuluyo naton nga kinahanglan tagid mapa-booster, no, kay subong gataka naman cases naton, no, para at least enable ining akon nga kwan is para sa ila personal. At the same time in general para sa aton sa Lacarlota why na tabla kaso o hindi na mag-surge ang cases naton, parang sinalayo ta magsigi-sigi na lang, no. Daw subong daw normal lagi except the mask kag ang vaccine. So gusto ko tani magpadayon ina, no. Actually ang akon gani nga mga sa graduation kag recognition kag face to face nga palabuton sa August, kinahanglan niya fully vax lang gid, hindi sa pwede ka attend ang mistra kag estudyante kung hindi ka fully vaccinated. Okay. Na para ang akon I'm doing this para at least magsinalayo naton ang ekonomiya naton, ang aton nga panggawi diri sa syudad will be back to normal except for the mask. Okay, no? So I'm doing this to remind people nga kinahanglan para mas padayon ta ini, hindi ko gusto naman sa lockdown mag-swab naman kita, mag-isolate naman kita, no. So gasuffer ang aton nga ekonomiya, gasuffer ang aton mga buhian, no. So gusto ko i-remind ang tao nga para mag-continue ni may certain policy nga tumanon, no, amo sa vaccination naton. Susuliton ko lang, Mayor, ang imo sa nag-mention magulang nga sa maabot nga August 22, mabukas na mo ang school year 2022-2023. Yes. Ang mga manunodlo kag estudyante dapat i-require gid sila dapat nga mangin fully vaccinated gid sila.
Yes, amo na sang kun ang isa ka requirement sang DepEd may LGU concurrence. No? Aha. So may LGU approval. No? So nga kunya conditional approval. Aha. Only those fully vaccinated maka-attend sang face-to-face. Aha. No? Kag mga mistra ng estudyante, it applies to everybody. Aha. Kag masulod niya face. Ang hindi ya pwede, hindi lang anay. Hindi lang anay. Hindi taman pag i-subject ang aton kabataan nga napabaksinate tapos impunan mo sang wala. Aha. So, mabudlay man na siya. Ang iban gani nga kung daw reluctant ang mga parents, no? So, basta fully vaccinated, actually, pwede na tagani ka booster sa ila, no? Aha. 85 to 12 to 90, pwede na ka booster 12 to 80, no? Aha. So, amo na nga akong requirement sa concurrence, so conditional approval nga kinahanglan naging stricto ko in a way nga para at least remind man sila ang kinahanglan na magpa immunize kit ang atong kabataan para magsigi-sige ta ang atong panggawid sa kalutang amo sige. Okay. Mayo na nung latest so far nga datos mo dira kon vaccination programs ang Lacarlota City magahambalan. Kabalo kita ang Lacarlota City is number 1 kon performance no sa vaccination drive. Dalabot na mayor no ang ginatuwag nga 80% population nga dapat mabakunahan dira sa Lacarlota. Sobra na. Sobra na kami siguro sa Okay. 80%. No? Okay. Ang amo lang nubo, ang booster namon, including the seniors, kaya ang general population, kaya ang 5 to 100, kaya 5 to 100, kaya mo marang vaccination. So, sobra na kami 80. Okay. Ang nubo lang, pinakanubo naton, it applies to LGU siguro, for that matter, there is a probinsya. Aha. Ang amon booster, mga 10% ng latest ko daw mga 2 weeks ago, Okay. 10% lang sa atong population ang nakapag-booster. So kinanantas la i-remind continuously nga pwede nga pa-booster. Actually galibot na sa kada barangay namon kung saan mag-request ang school gani kung dutay ang vaccination coverage ang school pwede namon katuan ang school kay pa-vaccinate ang mga kabataan naton. Aha. So amon na yang amon yang panggalibot na kada barangay ang amon kon everyday lain-lain nga barangay na siya. Aha. Ang amon nga vaccination team. Kag free ina mayor free ina ang ginatanyag sa syudad Yeah, free na. Kay tungod din na siya sa national government. Yes, To the courtesy of DOH, kaya nga itong PHO, no? So, libre pa na subong we have to avail sa pribilyo na ito na libre pa base pilang adlaw, way na sa kita namang Yan, portal. So, kadamo sang stocks sa aton niya. All brands, kadamo sang stocks sa aton sa aton niya mga vaccines. Yes, mayor imo sa nga mensahe sa taga-sunod sa Lacarlota. I'm trying to protect ang akong ginahimo ni tanan. It's not for me. It's not for my personal nga. May isa ganing nga komentar niya. Also ko sa buto ko sa mo kay diktador. No, I'm not a dictator. I'm just trying to protect my community. It's my obligation ginhatag sa pumuluyo pagbuto la sa akon na kinahanglan protect buligan mo ang aton community nga maproteksyonan no like health wise and economic wise. So I'm just doing this no remember I'm a doctor. Yes. So kinahanglan niya ang akong primary consideration ko ang health ang akong protect no. So I'm doing this for our community, not for I don't want to nga abusad ang puder or whatever no or what I don't know kung anong ilang kwan. But then, ang nahimo ko ni para sa atong pumuli, kabay ka maintindihan sa atong pumuli. May option ka man, no? Magpa-rapid antigen test, no? So, ang akon lang is, sundon ta lang ang polisiya naton, okay, para at least, hindi na ko gusto mag-lockdown, wala, hindi ako gusto. So, gusto ko is, mag-enami ang atong panggawin na continue, no? Continue going to the new normal naton nga status. So, I hope that people will understand me and then ay nang upula sila sa aton nga polisiya. Kaya I'm doing this for our community, not for myself. Okay? Mayor Rex Salandoon, sir, thank you so much. Good morning sa liwa. Sige, thank you again. Thank you very much. Thank you. Hotline. Ang alkalde sang Lacarlota City, amo nang pagklaro niya, no? Wa isa sa ibang nga tinutuyo kundi nga maproteksyonan ang iya sa nga mga residente. John pa, gin-isyo niya ang executive order pero ang effectivity nag-umpisa mga kakson Hulyo 1. Nagligad lang adlaw. I-istorya ko sa inyo niya. Nagligad lamang adlaw ang League of Provinces of the Philippines, ang LPP. Nagsiling mga kakson nga there was a need to mandate a no booster shot, no entry policy
sa mga establishmento agod to nga makontrol ang pagdamo sang COVID-19 cases. Action Hotline. LPP ano ba lang LPP? Grupo ini sa mga gobernador diri sa pungsod sang Pilipinas. Ang presidente mismo nga si Marinduque Governor Presbitero Velasco amo gid ang nag-suwestyon sini. Ang iya sinagin basihan amo ang high vaccine hesitancy. Di bla may ara gyapon nagaduha magpabakuna. Damo gyapon sa mga tawo sa ila sa nga lugar dito Marinduque, Marinduqueños. Hambal ni Velasco diri sa amon sa probinsya, damo gyapon ang way magpabakuna. Sa iban nga mga kaprobinsyanan amo-amo man bangod sa kakulang sa ginatuwag nga information drives. Action Hotline. O galing ang tawo once nga manundugan nga hindi na gid na siya, minano nga information drives sa imuon mo sa iya. Ining proposal sang LPP may back-up nga sanction kag dapat siling ni Velasco importante nga mapasangkad man dik information campaigns nga ang tuyo para ma-address ang vaccine hesitancy. Tikon matigayon ni maka-generate ini sang demand, makapasaka sang public confidence sa National Vaccination Program. Ang hambal ni Velasco Macacson, tiona subong nga pamaskugon ang booster shots. Kinahanglan gid ko nga kinahanglan gid ni kay naganubo ang immune system sa mga tawo kung nagadugay ang mga binulan right after nga naka first dose or second dose ka. No? Amo nang hambal sa mga eksperto. Action Hotline. Since nga nakapabakuna ka first dose kag second dose, galawig ang mga binulan, naganubo man ang panaming slawas mo. Tididto sa Marinduque Macacson, amo-amo man ang ginahimo pariho diri sa Negros Occidental. Tanan nga pwede mahimo para lang nga mainganyo bla ang mga tao nga magpabakuna ginahimo. Ang mga naga-avail didto sa booster Macacson, ginahatagan tuyo sa incentives kag financial assistance. Diri sa aton may incentives man nga ginahatag mga kaakson sa mga luyag mabakuna labi na gid sa mga senior citizens. Ano ka-importante sa booster shots kontra COVID-19 sa bungaw? Kung gobyerno ang pahambalon mag-aksyon, masyado ka-importante. Kay si Presidente Bongbong Marcos na mismo nanawagan sa heightened booster drive. Bago ng Pilipinas subong nagapanghangda na, nagapreparar na sa full face-to-face nga klase sa maabot nga bulan sang Nobyembre. Action Hotline. Tikabay pa nga pamatian sang atos sa Republiko ang panawagan sang gobyerno. Action Hotline. 2006 Golden Dome Awardee for Best Public Affairs Program for Radio. Diri tanay sa mga nagpadala sang additional nga mga messages nila makaakson. Damo sa nagari-react ko sa booster. No? Okay. Sige. Darin bebe. Saka tanaya. Athea Kiberimans in the Athea. Cecilis John Dexter mayong aga. Estila Pahilanga Cesar. Good morning. Imbondio Campo. Good morning Axel Marlon. Gamonitor na kami sa Barangay Hall sang Maaw. Okay. Sa mga barangay official sa Barangay Maaw. Bago sa mga matahom nga barangay dari sa Negros Occidental. Jose Herson Lapinig Honyo, good morning. Axel Marlon from LLP Building Office. Okay, LLP. Ana Sinuro Hambalyati, kompleto naman vaccination booster pagid ang mga bata, paano may vaccination booster pa? Muna, gina-allow to dito sa Lakaluta. Kinala fully vaccinated Lakaluta, okay na kuno. Ang vaccination para lang sa City Hall, kagawa ka mga government offices to. Market Drive, good morning. Kim Poyolo, Norbing Galicia, Gina Galicia, pero may kapamati sa Aksyon Radio Bacolod, salamat. Okay, Merle Gonzaga, good morning. Good morning, Jocelyn, Raman, Homalubina, Diding Aloha Miento. Good morning. Thank you.
ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy. Kaya Kaya tinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po medyo mataas na ang tubig. So, ginaulat natin nga basic para mag-traffic to or nag-traffic dito sa sulod. Ang continuous rain ang isang good factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit. Kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. It is Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Wala nagahuragaw kung magtulog. Ari may mga pamaagi para nga malikawan o kung madula ang imo paghuragok sa tion sang imo katulugon. Ang paghuragok o kung snoring, isa ina ka sleeping order. Sa diin, nagakasupnan ang pag-ilig sang hangin sa inyo pagtulog nga nagaresulta sang vibration. Una, pataason o kung i-elevate ang imo ulunan. Kinahanglan nga mataas jutay ang imo ulo para nga maayo ang pag-ilig sang hangin nga nagasulod sa imo tutunlan. Ikaduha, magtulog nga nagatakilid. Isa ina ka maayo nga pamaagi para nga mangin maayo ang pressure sang inyo tutunlan. Ikatatlo, gamit ikaw sang peppermint oil. Ang peppermint oil ang epektibo para madula ang pagpalamanog sang imo tutunlan kag sa ilong. Isa ina ka anti-inflammatory para mapatawhay ang imo paginhawa. Ikaapat, steam inhalation. Isa ka solusyon dira amo ang paghaklo sang aso para nga magtawhay ang imo pamatyagan. Ikalima, honey. Ang honey nagaangkon man sang anti-inflammatory properties. Mahimo ni nga pamag-anon ang aton pamatyagan sa tutunlan. Ginadissolve niya ang mga nagasupon sa tutunlan. Inom lang sang isa ka kutsara nga honey antes magtulog. O kung hindi gani, i-mix class sa mainit o kung malabaab nga gatas. Ikaanong, mag-lose weight. Ang katambok o kung hindi gani ang pag-angkon sang sobrang kabugaton, makaapekto man sa paghuragok. Ang sobra nga katambukon sa liog nagaresulta sang pagsupon sang hangin sa aton tutunlan. Pila lamang sa mga pamaagi para ang paghuragok sa atong katulugon malikawan o kon madula. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, DHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital.
Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility, ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga symptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive, ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kag nakitaan ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kun allowance halin sa gobyerno. Ako si Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sinig nga mga tawo. Madamo gid na salamat sa tanan nga frontliners. Pressure na tayo! Pressure! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong alawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone cap. 6 minutos nakaligad sa takta nga alas 9. Standby lang kamo karon kung anong development sa saning nagaluntad nga baha sa pila ka mga barangay sa Banwa sang Bidalbagan kag sudad sang Himamaylan kay kuwaanta sang ulihing senaryo kag hibaloon ta kung anong kahimtangan gid sa mga affected families nga tiara gin na pangdala sa nagkalain-lain nga mga evacuation centers. Action Hotline. May isa ka balita bala sa bahin sang nasyonal nga ini mga kaaksyon kon matigayon makabenepisyo gid ni sa madamo-damo nga mga kaaksyon ta labi na gid ang mga pigado istorya ini mga kaaksyon may angot sa pagtukod sang mga hospital. Ang ospital tas Pilipinas kulang na kulang gid man. Dari sa Bacolod kulang, dari sa Negros Occidental kulang. Damo sa mga hospital sa mga kakson nga nag-alalawas lang ang mga pasyente. Kundi may ara sa mga opisyal kita nga nagapungko subong sa ato sa gobyerno, mga artista blas pelikula, mga artista sa pelikula nga nangin senador sang Pilipinas, damo kamo sa nakilala da, di bla? Ang pagpati sang kalabanan nga daway man kuno sang hinumuan, di man tanan no? Di man tanan. Pero ako pamangkuton gapati kuya nga may mga hinimuan na sila. O galing kay manti hindi laban na sa galayon
matalupangdan sa publiko bangon man ang ginaplastar nila mga kaaksyon nga mga plano kag proyekto ini mga naway data bla. Action Hotline. Pero kung ining hospital nga ginatuwag ni, okay giniya kung matigayon sino bala ang hindi gusto nga madugangan ang hospital naton dire sa Pilipinas. Oh. Si Senador Lito Lapid mga kaaksyon magin-file kahapon nga hagna. Hagna ini nga nagatuyo agod nga mapatukod ang tertiary care hospitals. Kagluyag nga taran-taran nga rehiyon sa Pilipinas tukuran sa ning ginatuwag tertiary care hospitals. Action Hotline. Believe ka boy, no? Tertiary care hospital. Amo ning hospital nga naghatag iya sang tertiary care ang level sang healthcare o kung ang mga nagaamuma blas pasyente, mga espesyalista gid ya, hindi pa kamuna. Oh. Diri ini gid refer ang mga pasyente halin sa primary kag secondary care. Kung sa mga pagkaon pa mga kaaksyon, espesyal mo, may ara gid sang espesyalista. Action Hotline. Porte si Lito Lapid, no? Kisata lang mabatian sa balita, espesyal pa. Oh. Hindi basta-basta ang luyag niya nga matabo mga kaaksyon, gali kay hagna pala ni. Oh, way pa ni piho. Ang tuyo sa ning hagna ni Lapid mga kaaksyon sa linya, dapat mapatukuran sang di kalidad nga tertiary hospital. Dapat lang gid kay ang mga ginatukol kung isang hospital daw warat sayod bla. Action Hotline. Dapat di kalidad nga tertiary hospital ang tanan-tanan nga mga rehiyon. Anong bot sa lingon nila pidi? Ha? Pigaw mga hospital sa buong sa Pilipinas, di pangguro. Ha? O kung basi, kung may pigaw gid ya, kay nga pigaw man pagpadalagan o kung pagdumala. Dari sa Negros Occidental, damo na di. Action Hotline. Damo na di sang pigaw pagdumala sa ospital. Oh. Nagpigaw ang pagdumala, kay basi nato ng pundo ginabulsa. Oh. Ang hambal ni Lapid mga kaaksyon tanan nga rehiyon, dapat may kaugalingon nga tertiary care hospitals hatagan sang top priority amo ni mga rehiyon nga wala sang regional hospital. Action Hotline. Diyos ta, magamo ni mga kaaksyon subo ni nga balita sa aton di. Hatagan top priority, abot sa lingon ni Lapid guro ni, unahon anay. Butang ini nga mga tertiary care hospital kung matigayon, sa mga rehiyon nga waay sang regional hospital, ti tapat gid ang rehiyon size di. Daw ay chansani, daw hindi ni malakip sa top priority, mga kaaksyon magamo ni, ang Western Visayas ngaman. Diri sa Region 6, ang Regional Hospital, di Blaris Bacolod diho, Doña Corazon Locsin, Monte Libano, Memorial, Regional Hospital, nga mga watchers da, mga bantay da, sang pasyente mga kaakson, naghantos. Action Hotline. May ara sang datos sa gipresentar din si Lapid mga kaakson, 2019 DOH Hospital Profile nisa. Ang siling ni Lapid, ang NCR, amo ning may pinakamadamo nga tertiary care DOH Hospital. Ti siyempre damo to tawo sila, damo ti populasyon sang NCR. May 16 to yung makakson mo ka mga tertiary care hospital. Ginasundan ini sang regions 1, 2, kag 3. May tatlo ka mga tertiary care hospital. Ang senador nagsiling ang regions 5, 6, 7 kag region 11 may tagduwa-duwa ka mga regional hospital, no? Ang regions 14-A, ang region 8, ang region 9, 10, 12 kag ang Caraga Administrative Region may tag-isa lamang ka mga regional hospital. Action Hotline. Ang region 14-B kag region 13 waay sang level 3 hospital. Tiyan mo na gunong hatagan gid sang top priority sang hagna ni Lapid mga kaakson pananglit nga mangin isa ini kalayi kon kasuguan. Action Hotline. Kon paboran kag mangin kasuguan ining hagna ni Lapid mga kaakson. Ang obrahon din sang DOH mo ni ma-formulate sang prioritization plan para ma-implementar ang ining plano ni. Pero subject ini sa priority
consideration sa moto gani, no? Nga i-determine anay kung ano nga rehiyon ang hatagan diri sang prioridad. So mayara sang dapat himuon nga priority consideration. Number 1, ang rehiyon nga waay gid sang tertiary care hospital. Ikaduwa, ang rehiyon nga ang mga probinsya may dako nga populasyon. Ikatatlo, ang rehiyon nga may manubo nga population to tertiary care hospital ratio. Kag ang rehiyon nga may existing level 2 hospitals nga pwede makonsiderar sa upgrading, sa modernization, kag conversion sa tertiary care hospital. Action Hotline. Anong pagpati nyo di? Ining nga hagda ni Lapid, mangin kasuguan gidayhan eh? Kung pagtukod lang sa hospital nga balanta nga plano, diri sa pungsod Pilipinas, hindi na gani guro maisipan ang mga opisyal ang kanamuon sa mga nag-analagi ka mga opisyal naton sa gobyerno ang nagplano sila pero wala sang nadangatan. Malita base kung si Lapid pa lang ang magkatigayon sila. Kag base si Lapid pa lang ang palakpakan di sa ulihi. Action Hotline. Di basta gani hagna mga kaaksyon, basta gani bill. Maagay gid na sa debatihay. Maagay gid na sa diskus yunanay. Dira na perme nga ginawa mga kaaksyon ang mga kuno. Maalam nga mga pusaltas gobyerno. Kung kisa nagalabot pa sa punto nga may sumpakilay pa. Action Hotline. 2006 Golden Double ID for Best Public Affairs Program for Radio. Balita Espesyal! Dirita Action Boy sa atin sining balita special, mga benepisyo sa cold and hot water sa pagpaligo. Yes. Una ta Action Boy ang cold water. Yeah. Kay do damo subong na wala ga damo subong wala ga paligo. Kay katugnaw. Pero benefits Action Boy ang cold water. Naga-prevent siya sang cold. Hindi. Naga-prevent siya sang colds. Sang colds wala. Trangkaso. Ano man? Gama sila gura. Cold water ka prevent sang cold? Trangkaso. Kaya okay. siyempre init sang lawas kung Action Boy mapagwa. Through pagpaligo sang matugnaw nga tubig. Ang pagpaligo pag Action Boy sang cold water, tingala ko sa una si Lula, cold ginapaligo niya bisan tugnaw-tugnaw kay gapa-tighten inagali sang skin. Okay. Yan. Tightens the skin Action Boy kay nagapa-extra puti na siya kuno. Ay na, extra nga puti? Do albino ka? Kita mo ka itom sa ako. Ininit niya maligo ko. Ano kayo mo yan? Wala tabla sugpon. Di ko na muna imo yung ininit, naligo mo na muna imo kay itom. Akon ko rin taman si init na gini. Oo, tamam si init. Hindi man nga araw-araw, mado iliteral yung ipabugbo puti ka tayo duban paper. Hindi man na. Galite. Galighten sa skin. Yes. Ang next Action Boy, skin lightening sa galit. Alakalain. Tingnan may mga lotion pa na mga ibang mga produkto. Tubig yung gali. Tubig? No? Ano naman? Ang pagpaligo sa cold water Action Boy, naga-reduce pagidgali sang tension sa mind. Okay. At syempre, relaxing siya. Ang next Action Boy, naga-stimulate pagid sa immune system. Nagapakwan. That's why nga makaprevent siya mga trangkaso. Ang mga immune system mo, nyaps bugtaw. Ara na mga masakit, ara na mga balita, ara na mga balatian. Ginano yung mga cells, lagi na pa po kayo. Kubiri nyo ito na Kubiri. Ang next Action Boy, nag-accelerate sa metabolism. Okay. Yes. Pagpaligo ka, Action Boy, ano una mga ginabasa? Ang una kong nabasa? Totoo lang? Oo. Tiil. Di ba may ara tutiligan balita special nga dapat bason una ang ulo. Kay kung tiil ang una mo bason dumasaka siya sa ulo ang kapatsagan mo nga daw heat or daw ano. Ang ako naman sinadaya kay unahon mong ulo kasi kung magulpihan bala nga kundi may heat. Gulpi lang nasa naman nato ni balita special. Kung anong una ako dapat nabasa ko binga dapat kung unahon ana i-acclimatize mo ana yung lawas mo through pagbasa sa imo nga tiil. Okay. Pasaka kay kung alin ko sa babaw basi kung gainit ang lawas mo
gulpi ka mag-cold ba sa Amo na. Sige, i-search ta na. Ano tayo? Balita special ta na sa Sabado. Ah. Ang next action boy, kung hot water naman. Ang hot water, ang benefit si Nation Boy, naga-reduce man sa sang kakapoy. Tuod man gid, di ba, no? Gado, ang mga labi na gid kung kapoy, tiil mo bala? Di ba, balila, hindi mamasa. Pero may ga-advise ka iban nga Kung ihulom sa ininit nga kung tubig. init, okay lang. Oo. Pero tibas, unang yapon, ano man? Take bro kay init. Oo. Hinit saya. Oo. Ti sala lang galing term, hindi mamasa. Hindi mamasa. Mamasa ka ininit. Hindi ka mamasa sa hindi ininit. May muna din siguro. Kadabo, palaligban. Ano mo pagida? Ang next action boy, ang hot water, maka-reduce man sang sakit sa ulo. Okay. Pero ako usually action boy, cold. Cold gaya? Kung sakit akong ulo, Ako bala na kung nanong towel. ara. Ako nung ara da. Amo na, Ako nung ara lang very content Mayo ko kay with mo. si action boy. May kay inyo kay may hot and cold ka mo ya. Kuya kung nanong ara da. Ay, hindi pwede nga may heater lang yung daog to sa December. Ano kayo? Amo lang ito wala na daogan sa December. Ang next action boy, ang hot water, naga-relieve siya sa nasal congestion. Nasal congestion. Di ba gani, kung search mo pala sa Google, ang mga home remedy sa may mga clogged nose, steam sang tubig. Correct. Para ma-clear dira ang mga nan. So, amo na nahimuon mo. Pinot sang ilong mo. Yes, oo. Labi na yung magtulog, kabala bodo ka badlay. Okay, ang next action boy, naga-open ini sa mga pores. Correct. Kag naga-cleanse skin. Amo na ko nga kuan kung adlaw kinang ano man di ko kuan ang adlaw dapat hot water ko na para ma-open ang pores mo. Para pagkagabi ko no cold naman para mag-close siya kaya matulog ka na mo. Amo na. Kaya ko ang cold ko nag-close sa mga pores na mo. Para hindi masudlan sa mga kung ano kung gagatulog akong gabi. Batay check lang kay hindi ko sigurado. Pwede nga close kung aga kay di mo yabo. I-check lang da kay sige sa Saturday. I-check lang da kay ako basta kung ano lang tubig da hot or cold paliguon ko lang na. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Superpower Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Kay kun wala na ikaw sang makita, mangin wala pulos ang tanan. Kumpormi man ka mo dira. Tiya mo nang akon, subong tupiko kay nadumduman ko lang sa may naman nagareklamo sang ilang mga ginabatsyag sa mata. But anyway, kung mag-abot ka na sa edad nga 40, magluwas na gilang sa ini mga ulihin tubo sa karon sa late generation kay ti tungod ni sa mga gadgets kag sang technology sa karon kun nga ang nag-apat na ng ila mata na sobra-sobra nga tutok man dira ang halit sa panulukan di bala pero sa usual ang gidya sa aton let's say sa aton henerasyon or kasunod sa aton o mga ano pa mga 30s let's say no mga 30s up 35 and above usually pag labot mo edad 40 damo sang mga nagabag-o may mga pabag-o na kay may ara na nga mga nagagwa nga ginabatsyag mo sa imo mga mata tungod may ara ta duha ka mata di bala mga mata one eye, two eyes. Tikon na, basta gani kung may ginabatsyag ka na sa imo mata, ophthalmologist ang na-mentioner ni Tita Wilma, kaya mo inang doctor gid sa mga mata, nga makahibalo mag-diagnose kung bala may balatian, ikaw sa mata,
o kung ano ang diferensya, kag i-recommend man kamo kung talakdan antipara o kung hindi ang inyo mga mata. Na may ara kita mga pilaman ka sento mga i-share sa inyo sa sininga hapon natungod iya sa pilaman ka mga ginabatsyag sa mata. Ano bala inang ginatawag una ang cataract? No, sa eton katarata. No? Ang katarata, ang lente sang aton mga mata, daw may ara, kabalo ka mo kung anong lente sa inyong mga mata, sa aton kalimutaw, sa aton pulong kalimutaw, inang itom gidera, na kung pamatyagan mo kung kaisa nga daw may ara bala gamay nga aso nga nagalabay na matsyag mo daw may ara pagid puti sa kilig kaya ano yan mo ang katarata pwede di sa puti naton nga pati sang lawas na gatubo pwede nga may ara man sa aton tawo-tawo dira mo nang hambalin na sa aton mga tawo-tawo nga makakita gidya bala na nga may ara ti kun ang aton sina lente ang makulapan sang katarata inang daw kumbaga kung magtangla ta sa langit inang galom nga manipis na nga inang nagahulag iya nga madasig kon huypon sang hangin nga may ara dira gamay maamat-amat na kulapan kag maglapad kag magtabon sa aton partly lang sang aton sinitaw-tao apektado gid ang aton panulukan sina na ang color sinang katarata nasiling naton ang panulok mo kung may ara na medyo madulom na kag pagkatapos dasig ka masilawan tapos kung gabi ginabudlayan ikaw na kag feeling mo do permi ka lang bala do kinahanglan mo ya permi mag-ilis ang imo antipara na kag magtulok ka no magtulok ka sang kulor daw ano na siya ya daw lasaw na faded na bala na tungod sang nagakulap dira ang kolor matsyag mo lasaw na kung ini gani daw nagadouble ang imo sini panulukan ti anong nami da husto kinahanglan kung may antipara ka na husto nga grado sang imo mata mo na siling kung magkato ikaw sa ophthalmologist ina pwede man sa optometrist basta eyeglasses ang kinahanglan, no? Palantaw mo ang grado sang imo mata, na kag kinahanglan ang sulod sang imo balay, kinahanglan masanag ang inyo balay. Not necessarily nga LED tanan kay makasililaw gina siya. Kung magtulo ka sa gwa ninyo, masanag na. Kinahanglan mo man makabulig sa imo, maggamit ikaw sang sunglasses. Kung hindi man sunglasses may ara na subong nga kunari ka sa sulod ano to hambal ni doktora sapa man nalipat ko na galing kamahal na kung ari ka sa sulod yes eyeglasses lang gid siya pero magwa ka gani kagara ka na sa silak sang adlaw may shade ng imo antipara para nga hindi ikaw masilawan. Pero hindi nami, kay sakit-sakit sa bulsa, hindi natin makaya na. Kag kung ikaw nagadalaman sang salakyan, kag may ara ikaw katarata, hindi gid advisable sa imo ang mag-drive sang salakyan. Kag kung medyo gulang-gulang na ang aton sini doktor, mismo, ang ophthalmologist, mahambal na siya kung grade ano na nang Ngalan sa gihapon sang regular nga anchor man action Artay Hopon. Ako naman action Marlon Henovea. Thank you for watching and thank you for listening. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Action Radio!